na kag magatunod naman las 6 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. So good morning na mga ka-aksyon, kag-welcome sa nagapamati dira kag naga-monitor sa Facebook. Kay Homa Lumenag, Maing Aga, Alex Monteza, Russell Gomez, kay amigo naton Juan Bol Gallo, kag sa kay Ma'am Alma Alvarez Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning dira sa inyo. Good afternoon guro sa ilato, no? Yes, good afternoon. Yes, oy, kulpi ka lang na ikuan. Christine Menias Villalobos. Good morning. Archie Baez, Maing Agaman, kay Hugh Christ Gabriel, kag sa tanan nga suki kag tagpalamati sa live streaming sa DK Kapihan sa La Carlota. Nan. Siling mo maapit ka to, ay ka ba to kapit? Tita, mo nga ka medyo sumang sa La Carlota, bala action boy, stricto. Although may barangay lang yung stricto, get. Pero ito makasulod pa to, pero naglikaw na lang ko anay. Sige. Gilikawan mong DK Kapihan. No, good. Gilikaw. Kay Ma'am Kelly Jelly, thank you Ma'am Kelly Jelly, another 50 stars. Martin Aliling, kay Raydan Velasco, Michael Jun Season, musta lang kuno si Grace Mustre dira sa Bago, sa wakas, owari na sa Migo, no? Kapahuli na siya. Kay Pareya Romel Pula Silva, sige, good morning. Noel Amar, tamiyaw niya man ang friend niya, Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Melili Oligo. Athea Kim Uriman, sige, ginatamiyaw man ni Alex, si Ma'am Van. Eleanor Fuentes, good morning. Sige, Suzette Alunan, from Hong Kong. Kay Kim Zaire Menyon, from Kawayan, Negros Occidental, of course. Kay Jeanette Dilino, maayong aga man dira sa imo Jeanette, sa may Negros Occidental District Jail. Siya ni ang warden sa female dorm. Dira. May dorm na mo. Gusto mo mag-dorm? Hindi ko okay na pasako na apartment. Gusto ba si gusto mag-dorm dito ka sa NODJ? Sa mga gusto mag-dorm, nagapakita dormitory, open ang BGMP dorm. Ano open ang female or male? Female kag male, oh. Both ara na yan. Pero di na mas hot, mas may bakante. Kaina, oy. Sa kaya Arman Tan, no? Good morning from Minoyan, Murcia. Joseph Marandi Gadudo, kay Steve Ryan Clavero, yung agaman da sa imo Steve, no? Kay sa Canada kuno buhos ang snow tonight around 10 p.m. Kag ang temperature down to -1. Okay, sige. Si Miss Suzette Aluna nag-send man 50 stars. Thank you, Miss Suzette. Gari din na si Ma'am Van kay mapalas Vegas na siya buwas, no? Ma'am Van, weekend lang mo no, makakonta ka na makamuda ni Migo tawan bola. Ginapaabot siya man ka to. No, ginapaabot siya ka to, pero do weekend na siya available kay tungod sa trabaho, no? Kapala trabaho dani kay Migo Wanbo. Hardworking. Migo Tamawi Kanyada Jr. Good morning, man. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Morning Edition.
Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, kasunod sa pagkakas ang temporaryong moratorium naging issue sa National Task Force for COVID-19 kag Regional Task Force COVID-19 sa Region 6, ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga ang tanan nga airlines kag shipping vessels nga nagabiyahe padulong sa Negros Occidental ang ginapanumdum nga sumugod kahapon Abril 20. Nagabaton ng probinsya sa Negros Occidental sa tanan nga pasahero nga ngalan nakalista sa passenger manifest kag gin-endorse ang Destination Local Government Unit. Ginpanugyan ni Diaz sa tanan nga mga travelers nga magpag-iangot sa ila destination nga LGU kag mag-secure sa travel requirement nga approved SPAS kag verified stay safe account. Samtang maging presentar man nga help desk contact number ang kada banwa kag syudad sa gobyerno probinsyal nga pwede pakiangutan sa mga inbound passengers. Tinguan sang gobyerno probinsyal nga mabalik ang ginatawag nga COVID-19 bubble sa Negros Occidental sa pagbalik man sa pagbaton sa mga inbound travelers sa Western Visayas halin sa NCR, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Cebu City kag Davao City. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ini ang una na nga nagpatuman nagligad nga tuig sa diin nagnubo ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Apang suno kay Diaz, ini ang napektuhan sang Resolution 101 sa National Interagency Task Force nga nagapahalog sa quarantine kag travel restrictions. Dugang pa ni Diaz, may kabudlayan na nga eksperyensyahan ang gobyerno probinsyal sa pagpangita sa mga close contacts na nagpositibo sa COVID-19. Ginehemplo sang provincial administrator ang ginapatuman nga COVID-19 bubble sa NBA 2020 basketball season pagi sa isolated community sa sulod sang Walt Disney World Hotel nga naging epektibo bangod zero positive case ang record sini sa 1,500 ka mga players, coaches kag staff sa sulod sang 3 ka bulan. Ginaprubahan o kunyaring bayan sa pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. We want to create a bubble in Negros Occidental wherein diri sa sulod natin tanana ang aton nga movement free. Ang aton activities naga-expand. Religious activities pwede na. Mga kasal kadamo na. Mga lubong damo na to naghaya. Bulang sige na gani. Pero okay lang tani ito kung ang aton bubble wala gin guba sa Resolution 101. Ginaprubahan naman sa local school board sa bakulod ang resolusyon sa nga nagapangabay sa Regional IATF kag National IATF nga i-prioridad ang mga manunudlo sa pagbakuna kontra COVID-19. Sunod kay Councilor Renesito Navarro, chair sa Committee on Education, sa piyak nga wala sang face-to-face classes ang mga manunudlo ang makabigman nga frontliners bangod sa pagpanagtag sang modules. Dunga pa ni Navarro, masobra 10,000 ang mga manunudlo sa syudad, lakip na dire ang masobra 3,000 nga public school teachers. Damlag lang ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga ginalantaw sa bulan pa sang Hunyo makaumpisa ang pagbakuna sa mga manunudlo bangod nini ang tion sa enrollment kag iban pang aktibidad sa eskwelahan. Umpisa sa bungadlaw Miyerkules, Abril 21, 2021, mag-implementa sang no work transaction ang lokal nga gobyerno sa siyudad sang Sagay, Negros Occidental. Sa memorandum nga ginpermahan ni Mayor Alfredo D. Marañon III subong nga okon kahapon Abril 20, 2021, may patigayunon nga disinfection sa tanan nga opisina sang Sagay City New Government Center angot sa COVID-19 health protocols. Magabalik ang operasyon sa NGC sa Abril 22. Magapadayo naman ang new o normal office work schedule sa mga opisina sa Gwa sang Sagay NGC. Sa records ng City Health Office, Abril 19, 2021, ang Sagay ang may 46 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Sa dunga pa natin nga balita lokal, nakitaan sa isa ka closed-circuit television o kung CCTV footage nga hindi lang duha kundi 3 kasalakyan ang ginsakyan sa mga suspetsado sa magpatay kay Provincial Consultant Mariano Antonio Marton Cui sa siyudad sa San Carlos. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, magluwas sa puti nga van kag silver gray nga Starex, may itumpang Innova ang karon ginaimbestigahan sa Task Force Cui. Dugang ni Donasco, sa CCTV footage nga nakuha sa Barangay Quezon sa Muman nga syudad, nagasunod kang makabig nga convoy ang Innova van sa van kag Starex mga alas 9 ug 10 ang tangna sang gabi, pila ka oras ang ginluthang ang biktima. Ang Quezon nabukid ini nga porsyon sa San Carlos nga pwede lakturan padulong sa syudad sang Canlaon, Negros Oriental nga didto posible ang lusot sa mga suspetsado.
Madunduan, ginatudlo nga van kag Starex ang unang nakitaan sa mga saksi malapit sa lugar nga sa din niluta ang biktima nga posible dira nagasakay ang mga taglutang. Samtang magpahimo naman sang cartographic sketch ang otoridad pagi sa bodyguard ni Kui sa tao nga nagutod sang sangasang kahoy kag nagsakay sa tricycle. Gendulong na sa katapusan nga palahuwayan kahapon sing hapon si Provincial Consultant on Hospital Operations Marton Cui III sa Family Mausoleum sa siyudad sang San Carlos. Antes sini isa kamisa ang ginpatigayon nga gintambungan sa mga opisyal sang gobyerno sang Negros Occidental nga malapit kay Cui. Isa ka semana nga ginihaya ang bangkay ni Cui sa residential compound sa propiedad sang pamilya Ledesma. Lunes ang gabi, Abril 12, 2021, si Cui ang ginlothang kag napatay sa entrance sang Emerald Arcade na ginhamtangan sa mga opisina sang Ledesma Group of Companies. Si Cui ang nagaserbi man bilang political advisor sang kilala nga mga opisyal kag negosyante sa Negros Occidental. Nagapangabay ang pila ka mga drivers ang dipasahero nga salakyan nga may rota punta Taytay, Bata kag shopping sa tag-iya sang Josh Bank Lines nga panubuan sa 600 pesos ang inabayad nga boundary sa kada adlaw para nga may dalo sila puli sa ila sining pamilya sa bilog nga adlaw nga pagbiyahe. Suno kay Harry Letrada, isa sa mga drivers, sa piyak nga 50% lang ang seating capacity sang jeep ang ginapanugutan bagod sang pandemic, 900 sa gihapon ang boundary nga ginabayaran nila sa adlaw-adlaw. Dugang pa bangod sa curfew, nag-umpisa sila sa pagbiyahe las 5 sang aga tubtob las 10 sang gabi. Palayag pa nila trada sa 12 oras sa pagbiyahe, 900 pesos ang para sa boundary, 900 naman tubtob 1,000 sa crudo, rason nga 150 tubtob 200 pesos lamang ang ila sila madala pauli sa ilang pamilya. Ginaligar man nila trada nga madugay na nga wala na bayaran ang ilang mga benepisyo, kaangay sang SSS, Pag-ibig kag PhilHealth. Nagalaw ang mga drivers nga mabatian kag mahangpan sang tag-iya ang ila mga sentimiento. Magasapol si City Councilor Carl Lopez, Chair sang Committee on Environment kay Senro Bago Officer Joan Nathaniel Hirangaya sa maabot nga Biyernes nga adlaw. Sino kay Lopez iya talakayon sa Senro ang isyu sa pagtaas ng kahoy sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport. Nagpasalamat si Lopez sa concerns ang publiko angot sa isyu kag para sa iya importante nga mayaras ang communication kag coordination sa natungdan nga ahensya sa gobyerno. Suno pa sa konsehal iya man hibaloon kung sano ipatuman ang pagtanom sang kahoy kag diin nga lugar kag sa isa sa iya ginsuhestyon among sa barangay Alangilan. Para kay Lopez dapat ang mga dalan sa syudad ang matamnan sang puno kaangay sa Singapore kag kun maghimo pa lang nga himuon nga greenest city ang syudad. Ivermectin ipaidalom sa Pilipinas sa clinical trials. Samtang DILG nagmando sa mga LGU nga hindi magpahilabot sa community pantries. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Sakay Ricky Sereno, good morning dira sa Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto, no? DSB. Sa Amerika, winter naman sa Bungaw, winter naman. Simpo action boy, balo ka kisad. Period di sa aton. Summer, pero gaulan yung isa niya, no? Okay. Hindi lang Ganda ni paktan. paktan, Kaya mo no? matiyaguro sa ila. Kaya daw bagulan to nag-winter sila. Gani man. No? Si Dod Layan. Oh, good morning dira sa imo. Bog Duran. Ha? Si Dod Layan. Okay. Ma'am Lily King sa London. Good morning man. Nag-send man sa 50 stars. Thank you very much. Yes, No? Lily King. Baka may pa makapauli na ni si Ma'am Lily, ano? Lily King, makapauli na di sa Bacolod. Joval Trinidad, still watching. Bambi Padernal, kay Xavier John Philip, at amiyaw lang sa mga taga Breadco Port nga naga-monitor subong. Yes, mga taga Breadco, dira, maayong aga sa inyo. Ang ano na siya? Sige na, go. Away ka na, nasunod mo ay. Ay, Mary Jane Bernales, good morning man. Paki-shoutout sa mga kalain. I-shoutout ko ng mga kawatan. Amon sikad kag Tiangge, ginrong kab, ubos tanan baligya. Bona naman inaman. Waay curfew ang Bacolod, pero goro, nga sige man kinawatay. Ang kawatan niya, wala nagpaningala, curfew. Oo. May curfew sa Bacolod, ang kawatan niya, wala nagpaningala, curfew ya. Sa amon to, mga kwanto mga bike bla? Mga bike? May pila na to yung pangkawatan. Bike to sa amon. Nano, naman Oo, makawatan kay man. masiyang, hindi kayang kawatan subong nang Mas nag-ano pa sa subong action boy, doon nagsupog pag sila. Kagusto nila mag-bike man bla? Ay, ang bisyoso. Di wise na bike. Wise na bike. Sige lang. Machimpungin na nga madakpan. Ay, tang ila ko na yung action boy. Tiangge na, ubos gid. Ginrongkab ko no. Sige lang ay. Amon mini ang sikad pagid nila gindala. Oo. Aba. Kay guro mabiyahe man eh. Kami Mabiyahe siguro ba tapos ang may mga groceries nga dala sa sikad bla. Galibot bla nga grocery bla, rolling store. Wow. May mo sa rolling store. Ay. Pwerte no. Ito kada. Ay. Wala balaga paninguha bla action boy. Gani man. Kasalig lang sila sa mga pinangabudlayan sang iban nga tawo. Ay, umbot ka ilinit. Nilda Yutes, good morning man. Josephine Gaudia. Jocelyn Liboon Dispoho, Jane Oiseser, Maria Rivera Murayama, watching from Japan with love. Yes, ohayo gozaimasu. Yes, with love pa na iya. Sige, Sana go. with love. Kay Marisa Osorio, good morning man. Kay Rochelle Evangelista, Pabla face mask. Hindi ko yabe. Kay wala ko naka-face mask ko, wala ko nung baka lipstick. Kita niyo, wala ko lipstick, Gina. Nalimtan ko to akong face mask sa pag-headlines. Mini. Sige. Mini Oliadas. Good morning, dara sa may Tucson na magbasa. Tucson, Arizona, USA. Pero may good updated. Salamat, Miss Mini. Kada mo, bilas ang mga negrense, kag Bacolod nun, OFW, Action Boy nga, monitor sa ano, no? Sa Amerika. Laing nga lugar, Japan, America, Canada, Middle East, kompleto, Action Boy. Si Alfred Alcantara sa Calgary, Canada. Good morning, man. Good morning. Pagluwas sina ina gani mga America, Japan, pero mayara pa yung mga New Zealand, may mga Czech Republic na to, no? Mga Czech Republic. Si ang New Zealand, si Sir Tete Hoka, Tetangata, bala? Tete Hoka, Tetangata. Para siya sa New Zealand. Kia Ora. Kia Ora. Morena. Te Tangata, Morena. Te Tangata. Negra. Ay, wala nagaling negra, ya? Wala na negra, yung Morena lang. Wala na, sabi ko meron negra. sorry. Sige. Sa kaya, kagawad Mila Alit, good morning. Yes. Huwag mo sa nag-greet siya on air. Yeah. Oo, Karon lang sa sa kay galag na kung isang iyang internet mo. Una hindi sa monitor mayo, no? Para maka-check attendance. Yes. Kay Felicito Garaygay, Action Boy and Action Dorel, pwede ka na kami kapuli sa Tanguba, si Amon Flight sa April 30. Halin ka sa din, sir.
Pwede na. Open na kita nga to ng mga biyahe na to. Open na. Yesterday, Action Boy, no? Na-lift na, di ba? Na-lift na ang moratorium, natapos na moratorium. So, pwede na ka pa uli. Swab test ka po, nalin sa halinan mo, no? Negative result. Ang inang swab test, i-clear naton, iyan ay requirement sang National IATF. Hindi na iya sang local government, hindi iya sang province, hindi iya sang Bacolod, no? Guilty ang police officer nga nag-murder kay George Floyd. Yes! Na-found guilty na Action Boy. Yes, okay. Itong nagluhugin ludhan niyang liog ni Gani, George hasta Floyd. napatay. Basta napatay. Dito na nagwa mga Black Lives Matter, mga movement. Subong may ara naman nga Asians Matter. Oo, itong dito sa... Ay kadamo sa mga Asians nga ginaharas subong dito sa US. Ang buta nga ginaharas ng Asians, kaya kuno ang COVID, kuno halin sa Asia mo. Oo mo na. Oo, naman na ginaharas nila mga Asians to. May nakita ko tong isa ka kano nga ginaharas sa isa ka Enchik. Tapo ulon sa sang Chinese to iguon sa limpipinge ko, tumba mo. At sige, standby na sa aton mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sa aton mga balita national. Nanguna ang AstraZeneca vaccine sa may pinakamaramo nga emergency use authorization nga gin-issue sa bugos nga kalibutan. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, nakakuha ang AstraZeneca sang 91 ka EUAs, lakip na diri ang gikan sa World Health Organization. Inang ginasundan sang Pfizer-BioNTech nga may 82, Gamaleya nga may 61, Moderna nga may 46, Hansen nga may 40, Sinopharm nga may 35, Covishield sang Serum Institute nga may 33, Sinovac 22, Covaxin nga may 6, CanSino nga may 5, RBD Dimer nga may 2, FBRI Ipiva Corona nga may 2, kag Covivac nga may 1. Sa mga brands, ang Pilipinas naka-issue sang EUA sa Pfizer-BioNTech, AstraZeneca, Sinovac, Gamaleya, Covaxin kag Hansen. Sunod kay Domingo, ang Pilipinas ikaduwa sa mapungsod nga may maramo nga EUA o kon EUA nga na-issue anom kag nga may anom kag una diri ang Hungary nga may 8 ka EUAs.
Magapatigayon sa clinical trials ang Pilipinas sa gudbases kung bala ang ivermectin, ang isa ka anti-parasitic drug mahimo maggamiton sa pagbulong sa pasyente nga may COVID-19. Sa weekly talk to the people ni Presidente Rodrigo Duterte ginpahayag ni Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña nga manguna sa clinical trials ang si Dr. Arlene Huang kag patigayunon sa Philippine General Hospital Quarantine Center. Dugang pa ni de la Peña may pondo na nga ginalokar para sa clinical trials. Nagalaom si de la Peña nga kung natapos na ang trial, makahatag inisang reliable estimates ang ivermectin bilang isa ka antiviral agent nga makapanubo sa virus shedding sa mga mild kag moderate patients. Ginpulkar sa Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated nga ginpadalaan sang notice of first offense ang pila ka mga pribadong ospital matapos nga wala nakapasangkad sa ilang kapasidad para sa COVID-19 patients. Sunod kay FAPI President Dr. Jose Rene de Grano, ang Department of Health amo ang nagpadala sang notisya sa din mahimo makabayad sang 20,000 pesos nga multa kung maglambot sa second offense ang mga pribadong ospital nga wala magasunod sa mando. Sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act, kinahanglan nga pasangkaron sang pampubliko kag pribado nga mga ospital ang ilang kapasidad para sa COVID-19 cases. Sa mga pribado nga ospital, kinahanglan magdugang sang 30% halin sa 20% kasunod ni sang liwat nga pagsaka sang infections. Ginpahayag ni Philippine Ambassador to Russia Carlos Soreta nga gamiton para sa fine-tune logistics ang inisyal nga batch sang okon 20,000 doses sang Sputnik 5 COVID-19 vaccine na gud masiguro nga malabot ang temperature requirements sini. Sir kay Soreta ginalauman nga mag-aabot sa Pilipinas sa mga masunod nga adlaw ang 20,000 ka doses sang bakuna. Sinabaluan kinahanglan sa Sputnik 5 vaccine nga ma-store sa negative 18 degrees Celsius. Hindi parehas ang duha ka bakuna ang gin-develop sang Sinovac ug AstraZeneca nga naga-require lamang sang normal refrigerator temperatures nga duha o kon 2 tugtog 8 degrees Celsius. Dugang pa ni Soreta, i-deliver naman ang malapit sa 500,000 ka doses sa Pilipinas sa bulan sang sininga bulan sang Abril o kon Mayo. Ginmando naman ni Interior Secretary Eduardo Anyo sa pulis kag local government officials nga hindi magpasilabot sa community pantries nga ginorganisa sa pribado nga mga individual. Sunod kay Anyo, tubtub lamang sa pagpasiguro nga masunod ang minimum health kag safety protocols ang himuon sa pulis kag lokal nga gobyerno. Patag ni Anyo, isa ini ka voluntaryo kag pribado nga inisyatibo rason nga hindi kinahanglan pag-intrahan sa otoridad. Dugang pa ni Anyo, wala man niya ginmando sa PNP nga osisaon ang mga community pantries nga inplastar sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod. Gin-suspend sang Hong Kong ang flights gikan sa Pilipinas kalakip ang India kag Pakistan sa sulod sang duha ka semana umpisa kahapon nga adlaw Abril 20. Ini matapos nga ma-detect ang N501Y mutant sa COVID-19 strain sa Asian Financial Hub sa pinakauna nga kayganan. Ang Pilipinas, India kag Pakistan nalakip sa klasifikasyon bilang extremely high risk matapos madamo ang kaso na record sa nasambit nga strain sa Hong Kong nakaligad ang 14 kadlaw. Bangod sini padayon ang paghingyo sa otoridad sa Hong Kong sa ilang mga residente nga magpabakuna na bangod wala pa sa 10% sang 7.5 milyones nga residente ang nabakunahan. Naka-record ang Hong Kong sang 11,600 ka kaso kag 209 ka nagkalamatay sa COVID-19. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal kay iban pa. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Sakay Chanchi Plomo Estologa, good morning dra. Anne Raffles watching from Okinawa, Japan. Good morning man dra sa Tokyo, Japan. Sakay Phil Alonsagay. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning dra sa inyo sa Tokyo, Japan. Chris Vilma Treyes watching live sa East Homes 3, Barangay Estefania. Sakay Merni Erminda Duping Atong. Candelaria Alcala Bautista, good morning man. Alma Prietos Francisco, kay Mimi Martinez. Boy, si Tita Mimi, utod na ni Mami M. Sa US man siya. Okay. Hello, Tita Mimi. Amo na siya si Mini. Amo na panawag na sa ni Mimi. Mimi. Oo. Tita ni Action Eden, utod ni Mami Ems. Then mas beautiful nila ni Mami Ems. OMG, hindi ko ka-decide. Beautiful sila dua. Beautiful sila dua. Gulpi ka lang ibutang lang the spot niya blang gulpi ka ibutang. Mag-sister sila mong so beautiful So sila beautiful dua. na. Correct? Correct. Wala sang laway sa pamilya. Pantaras. Pantaras. Aboso. Pantaras. Kag Martinez. Kita mo, sunod gid si Action Eden. Pasok gid siya sa Pasok banga. sa sa banga. Pasok sa banga. Para bugnaw. Sige. Sa kay Sir John Chong sang Task Force Kasanag. Good morning. Good morning. Kag sa tanan nga miyembro sa Task Force Kasanag, no? Kag sa mga tanan man nga mga OTTG, Yes, no? may judo. Tapos greet na karon on air black siya. Sa mga OTTG kalipatan ta ng mga OTTG ta, no? Ganun Ang man. Operation Tulong Task Group. Mga taxi drivers naton dira. Good morning gid sa inyo, no? Sa kay Kagawad Ulay Abalahon sa Barangay Kabug. Good morning man. Kagawad Mira Pulidario sang Barangay Panukoy mayang aga. Good morning. Mayara ka pa na? Sir Milili Oligo, good morning. Nag-monitor gid always sa atin Action Boy. Sa Kapihan. Sa sa coffee. MM's Bunny Cafe. Correct. Okay. April ano sumong 21, no? Si Dasig lang, no? Dugay main Action Boy. Gani, kadasig Dugay gatika na ni si... Jomri Chan. Yeah. One Ano na siya karan. Perfect. Whenever. No? Ano man daw, kabay patani nga by December, makabalik na sa amin general normal, no? Ato ba lang may mga Christmas Ano parties? picture ni Mami Ams kag sa ni ano? Ni Di kagagmay mo na, hindi pa ko na makad... Lantaw, because sino mas puti sila nga. Sa kay Mami Ems, di kag kay Miss Mimi. Puti ning sala right na ko, no? Kay basi kay daw na kwanbi, daw nag-fade, di man? Bang siguro. Ano there's man. Pero feeling ko yun si Mami Ems. Okay. Yung pakita. Okay. Good morning Mandira sa kay Virgie Coloso sa Baguio City. Sa kay Feby Alvarez, Dan de los Santos, Edwin Miranda Sr., good morning man. Siling ni Migo na Juan Bolgalio, good morning ko no Major Sherlock Gabana. Yes, Sir Gabana, mayong aga. Kag-ari na si Ana Sinoro, nakatuhaw. Hara siya. Nakatuhaw siya, rin, nakalusot naman siya. Okay daw, pinanikad daw nga daw ko siya. Daw kahapon ko lang siguro ay makita di ay. Muna siya bala nga siga comment, bala nga mga super nga mga comments. Super comments eh. Hindi, basi magulo siya nakalusot, basi nagalin pa sa piyak. Ganun. Sige Sa kay Jason Herrera, good morning ko na watching live from Iroreco, Yanson 1. Hi ko na sa iya husband Jericho, bangon na kami obra pata. Tulog pa. Cory Vidaha, good morning. No? Ate, sige, standby na kita sa aton dugang nga mga balita.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye balita international, nagagawa sa karon sa isa ka pagtuon sa mga eksperto sa Canada, Estados Unidos kag United Kingdom nga airborne ang paglaptas ng coronavirus pinagi sa aerosols. Sa report nga ginpagawa sa Lancet nga ginabugusan sa mga grupo sang epidemiologist kay iban pang eksperto nga nakakita sila sang overwhelming nga mga ebidensya nga nagalapta ang virus pinaagi sa aerosols. Ang aerosols magamay nga airborne particles gikan sa bibig kun nagaginhawa ang tawo, nagahambal kag nagaubo. Bago diri nanawagan sa University of Toronto Professor Dr. David Fisman, isa sa nagapanguna sa pagtuon nga kinahanglan i-revise ang mapagsulundan kon protocol sa mga indoor spaces. Sa karon nakatutok ang mga gobyerno sa pungsod sa pagpatuman sa mga protocols nga nagalapta ang COVID-19 paagi sa direkta nga kontak kag transmission paagi sa water droplets. Sa ebidensya nga nakuha ng Fisman kag makapdanan sini ginpahayag nga ang aerosols nagapanguna nga rason sang transmission sang virus. Ginpahayag ng University of Colorado Professor Jose Luis Jimenez nga 20 ka beses nga sarang malatna ng isa ka tawo sa indoors ikumparar sa outdoors. Sa balita sa patay sa pangnegosyo, nagapati si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Chief Executive Officer Frank Carbon nga magalambot na sa 200,000 ang income sa mga micro-enterprises karon nga adlaw sa 12th Negros Business Expo nga ginpahamtang sa Robinsons Mall tubtub sa Mayo 2. Sunod kay Carbon, dako nabulig sini sa mga magagmay nga negosyante, ilabi na sa mga taga out of town nga nabudlayan magbaligya sang ilang mga produkto bangod sang pandemya. Palayag ni Carbon, nagapangita pa ang MBCCI sa ibang nga lugar nga pwede pahamtangan sa mga negosyante kung magtapos na ang kontrata sa isa ka mall at magsigi-sige ang ilang income. Gininganyo ni Carbon ang ibang nga mga negosyante nga luwang makikbayan sa Business Expo nga makikangot sa ila opisina. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 32 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 36 centimos, sa Hong Kong dollar 6 pesos kag 22 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagabot na sa Florida para sa Miss Universe pageant ang pambato sang Pilipinas nga si Rabia Mateo. Nag-share sa mga pictures sa iya social media account si Miss Universe Philippines Creative Director Jonas Gafood sa Ilongga Beauty Queen. Nagkaon man ini sa sikat nga Japanese restaurant sa Hollywood. Nahibaluan, pati gayon na ng 69th Miss Universe sa Mayo 17, oras sa Pilipinas, sa Seminole Hard Rock Hotel and Casino sa Hollywood, Florida. Balita sa sports, nakakuha sang 3 ka medalya ang Filipino weightlifter nga si Elrin Ando sa bago lamang natapos nga 2021 Asian Weightlifting Championships. Nagtapos man sa ikaduha nga pwesto sa Women's 64 kilograms division sa torneo ginhiwat dito sa Uzbekistan. May kabugusan nga 213 ka kilos ang iyas ni kabugaton para makuha ang silver medal. Nagpakuna naman sa torneo si Wen Hue Chen sang Chinese Taipei nga may kabilugan nga nahakwat nga 228 ka kilogramos. Magluwas pa dire may silver medal man ini sa nakuha sa clean and jerk 119 kilograms kag bronze medal naman ang nakuha sini matapos makarehistro sang 94 kilograms. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes. Kag sa aton mga ka-action. Good morning. Happy Wednesday. Happy Good Wednesday, morning. everybody. Ito hindi kaya happy, how? Nga, ano ko man ito, mapalak-palak? Hindi man mapalak-palak. Happy Dapat na ko eh. O, ginakadlawan ka ni Joms, oh. Ha? Alam mo, Ate, happy Diyos. siguro mo. Happy siguro, no? Amo ginang grabe pa energy. Mas grabe pa bang energy ni Johnson sa iyo. Yes, oo. Pagwa ko di ba maya. Hindi, Dorel, good morning. And what's the menu for today? Standard question na ka, Jones. Standby na. Yeah. Pork adobo, kono action boy. The pork Wow. adobo with, may with na sa mo. With pumpkin curry. Pumpkin curry. Pero hindi, Sige. lain ang pares niya subong. Si kagawad Okay. nila alit tamyawan ay on air. May Yes. isa ka patukin nga tamyawan na nga sa on air. Lamuambal mo kayo nga tamyawan sa karon. Si Anthony, pasalamatan sa papayas. Sige Ano abot na? Ano abot na? Yes, Ano ka dako bila kilo? Dako siya action boy, in fairness, ang kapayas. Very kawayanon yung kapayas. May kinawayan gid yang May kapayas. tagabago man yung kapayas. Wag ka dumdum siya Anthony nga padalaan man ko. Alam mo, Anthony, pwede ka action boy, hulat ka lang kono. Kaya nagulat ko gapon sa Actually, isa ka oras kag tunga mong. Actually, Kaya mo na. Kaya ang balis ako, maabot ko no ang
series mga 3:20. Gali kay hambal siya sa conductor 3:30. Pero way pag diyan nag-abot 3:30, lapit na alas 5 Aksyon Boy. Oh, na-delay? Diba? Pero thank you gid Anthony kay worth it kay do ka bongga sang kapaya. Ako, kailan ko subong kay may ato po ko to duwa katag tatlo. Lagko man. Agko tag tatla kuan guro tag tatlo ka sobra 3 kilo kada isa. Di may ara kapag gali mga hayo. Iway gani. Ina ko maubos bla. Maubos bla. Anthony preparan ng mga kapayas niyo ha. Sa kawayan. Ambay sa ako namit ni ko ng kapayas nila. Sa ko hindi ko anay mag-agree kung wala ko pa natilawan. Yes. Kagay kuan mo ko nang dalan mo ko dibi siya lang ka-slice kung maluto na. Oo, luto na kay budla ni maunto tanga daan. Balo ka hindi siya pwede sa mga tiga mga unto. Hindi pwede sa crispy. Kay balo ka. Actually namit na sa kaunon tani nga crispy nga may langgaw bala ka. Hindi na ko na ya. Ganit ako man di man kay basi bala nga ton yung mga braces di bala. Braces mo basi mag magkarapo bala. Basi blang imo nga ngipon bla tong siyas babor dalom ang isa ra skilid. Ang braces na Action Boy balo ka kung makakasang isa lang ka bracket. Libo man siya. Libo na siya. Boy. So, hulaton tan lang nga maluto. Okay? Ang imo nga daan nga Okay na Action Boy, dri na ta sa akin yung balita. Ay mga braces nga daan mahal pa sa mountain bike mo. So andam ka gid. Basi kuan ka, Santang gatulo. Lukiton mo lang imo nga sungad daw. Ala kala, sungad di ja. Pwede unto, no? Kalay ko sungad mong lukito. Hindi mo Action Boy. Wow, ng braces sungad ka ang man. ginabutan braces tao. Laina, oy. Tingay nga kipot ang sungad mo kundi lukiton. Sige. Kadelikado na siya, Action Boy. Okay? So, diri kita sa aton nga balita, Special Action Boy. Ano ba lang, paano mo i-celebrate ang birthday nga safe? So, especially sa mga may pandemya. Likaw to sa party-party. Kita daan yung mga Pinoy Action Boy, hilig ito yung magpakaon, di ba? Magtipon-tipon, party-party. So, ari ang Action Boy, ang mga bagay nga pwede mahimuon yung ma-celebrate magyapa ng imo birthday, nga malipayon ka. Ang una, Action Boy, ang uso subong, ina ba lang community pantry. Oo, pwede ka kaamusin na. Pero dapat makiangot ka sa barangay, syempre. Oo. Although nga nangambal, abis sa sekretarian nyo, nga local LGUs, hindi ka mapasilabot na sa pantries. Ang iyaran na isang barangay, nga parang siguro lang, nga ma-observe ang proper health protocol. Namin na po, no? Community pantry. Amo nyo, ang community pantries naton, amo na siyang katabo, mga action, kay iban, may panikabalo ko na ano siyang community pantry. Ang community pantry, mabutang ka sa lugar, abe, kung may mag-donate da, i-donate nyo da. Tapos, ang kinahanglan naman niya, pwede ka mo kakuha da libre. Suno sa imo nga pagkinahanglan. Hindi kayo pag gusto ka da imo ya. Amo na action ba ang ginuwatang nila sa ila karatula nga magkuha sang kinahanglan. Magkuha sang kinahanglan, magdonar sang masarangan. Magkuha sang kinahanglan. Magkuha sang pagkinahanglan. Sang kinahanglan mo lang. Hindi sila kinahanglan mo bilog nga bulan ha. Pwede sa isa lang ka. Balo ka hindi ka lang ikaw mo maiban man nga so share lang bayan yan spirit ni sa naton mo. Yes. So kung may kasarang kaya donate ka da. Itlog, kape, kung ano da, kamatis, sibuyas, bombay. Bahay kubo. Doon pwede ka da ka-donate sa bahay kubo. Galing. Oo. Sitaw, bataw, patani, nundol, patula, upot, kalabasa. At saka mayroon pang labanos mustasa. Pwede mo din ma-donate. Pwede donate. Oo. Balunggay. Parang kung basi kung way ito sa sudan, basi bisa makaluluwas-walas-was siya, kuha na siya. Kung may vegetable garden, ka Black Boy nga lapad, kaya wala ka nakabalo kung paano kaunon, i-share mo na. I-share mo. Para sa imo to kamatis, makapamuha to tatlo, kundi bisan ang isa i-donate mo. Ito nga ako nila. So may mga utanan, the Black Boy nga dumabatsa, dugay-dugay ba si ma-donut na rin inyong utan, di ka puro bakal, mas mayo pa i-donate na lang. Saan sa ma-donut? Actually, damo na di mga community pantry sa aton, pro, pila na ka-area. Oo, damo. Takuling may ara, I think. Mansilingan may ara. Ang akon nga, si Brian Gonzaga, bla. I think sa Mansilingan, sa Lasal, may araman Action Boy sa Tubangan sa Lasal. Yes. Mas estudyante naman na sila, ya. Kagbatihan ko man ang ihada ko sa bago, bla. Ang ihada ko si Gia Marie, bla, Torres. May ara sila nga gin-organize man nga community pantry dito. Okay. Sa bago, no? Namin ni siya, kanang namian ko, no? Namian ko sa iyang... So, man Action Boy, aside from community pantry nga pamtang mo dra, pwede ba lang mag-charity works bila Action Boy? Nga, unlike subong, hindi ka na pwede, especially kung sa mga kabataan, ka makadto, mga home, ano na ganit tawag sina? Hindi. Ng mga children bala? mga kuan nag-tutorial
Ha? Tutor kasi siya kabataan. Hindi, Ano na, yung mo man? Tuga mo libog sa ulo ko. Mga bata, bala nga wala sang iloy, kagamay. Nga Ampunan, bahay ampunan. Bahay ampunan. So, pwede ka dra, kabilin lang sang food para sa ila, sa mga nagatatap sa ila. Okay. Diba? Mga boys and girls home, mga muna. Na boys home, girls home. Para likaw na ang contact, syempre. Kaya halika daan sa guwaya. Kaya mo na, at least nakahatag ka. Doon ka namin sa feeling. Yes. Parang tapag birthday mo bala sa nagligad to mga 2 years ago bala. Yes. Yan ang hatag. Sa ginkadtuan to, no? Okay. So, himuon ta na liwat soon. Himuon ta na liwat. Doon tingin. So, next action boy, Ario. Instead of party, pwede ka gusto mo magbakasyon. Pero pilion mang lugar nga safe ha. Safe. Kabalo ka man kundi nang manubo nga. Antis mo kadtuan ang lugar. Check mo anay kung nubo ding cases sa ila. Musta ding lakat sang COVID sa ila. Namo na. Kaya para hilwa ang imo pagbakasyon, action boy. Hindi ka na magkadto subugay siradong si Palay, siradong inubaan. So, ang open is I think Lakawon. Lakawon garo ka punta Taytay eh. Oo, pwede masapunta Taytay. Dito ka sa punta Taytay, action boy. Galing kayang ibang gusto nila white sand. White sand man. Hindi sand. May white sand man da? Sand. Sand, hindi sand. Hindi, sand. Mayara man da sa punta Taytay. Gani man. Nang man. Action boy, good morning. Good morning sa nanay ni ni Kenneth. Nga gabira-bira ko na exercise pero wala ganiwang. Hala kalain. Ano na si Kenneth, yo man? Tangin nanay mo ginalawagin kon mo yaw guba. Amo na siya mag-angga sa iyang Eloy. Anong exercise na ba sa mo ng exercise oh? Nang kamot mo blaga pa tapos ba mo ay, kilala ni Dennis. Hambalya, anong exercise na award? Basta ikaw gurog exercise, bagdaro pa mama mo. So, next action boy, action boy, mag-camping trip. Namay manibla action boy, kagi ka na camping. Oo Sang Boy Scout ka. Uy, kung kagi Boy Scout, kayo camping. Ay, kakagi Boy Scout. Subuo, oy. Kaya gina-recruit ko sa Girl Scout. Alakala. Kamati, So, ikaw ang ilang tita. kamati ka na sa una sa mga Boy Scouts na. Yang ang tanan nga mga, ano ganin, silang go ahead na Ano naman. Kaya di ba kami sa una Girl Scout kami, ang teacher naman gabantay sa amon. So, ang tawag na naman sa amon teacher, tita. Yang tanan nga Boy Scout nga lalaki, diri ka mo linya. Ang tanan nga Girl Scout nga babae, spiyak. Ay, talaga Girl Scout. Hindi mo, Ang tanan nga Boy Scout nga lalaki, diri ka mo linya. Ang tanan nga Girl Scout nga babae, diri ka mo spiyak. Ha? Naway. Damo na. Wala sa. Tiyan mo na sa una. Tudkal? Ay, abay linya na mo linya ka ang tanan nga babae, ang laki nga Boy Scout, diri ka mo spiyak ko ang babae nga Girl Scout sa spiyak. Kasaba. Oo. Sige So, action boy, namin man yung camping trip, action boy. Kaya malo ka maka muni-muni, na? Layo trip. ka sa internet, layo sa kuryente. Pero sa aton, di kunwari ka dito kalayo. Ha? Kunwari ka dito kalayo sa internet. Kalayo sa internet, tapos subong na kagabisyo. Agaw bisyo. Sige lang. Namihan ko ba Doon sa camping, namihan ko ba sa camping, inang, fire, ganito, bonfire. Bonfire. Namihan ko na yan. Sadya man, action boy. So, naka-tent ka lang. Camping mo. Camping naka-tent ka na gano'n. Pwede mo na Ngara kaya sa balay. Sunod sa inyo balay. So, action boy, pila ka mga bagay nga pwede tagid himo. Okay? Para ma-enjoy isa namin man mag-celebrate ka, hindi lang mag-celebrate ka birthday, isang halakala lang ininom lang mo ininom da, no? Nami man niya, wala man tamad kasi nga hindi. Walwal lang, no? Walwal. Pero nami man kisa nga ang imo nga birthday vlog na celebrate mo with sa mga maka-benefits sa imo birthday. Di ba? Oo, maka-share ka vlog especially sa mga may pandemic. Yes. So amo na ato nga nga maka-share sa iban nga tao. Correct. Tingo ang action boy ha. Yes. Okay, total isa man ta ka month. Ha? Total isa man ta ka month. Next month. Next month, next year. Next month na gid. So mag-birthday ta, tinguan ta ha. Sige. New Year's resolution. Igo ka mag-imo New Year's resolution Abril no. Sige Ay, good morning, Luwat ka, Anthony. Kadubago na siya kabugtaw. Nag-chat siya sa akin. Good morning, Anthony, and thank you gid sa kapayas. Good morning man siya, Mama and Papa. Sige. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo sa Bago City, good morning. Kay Ma'am Luisa Luing Mendoza. Sa akin gali Lolo sa Kawayan, kadugad sunggod. Gini siya sa akin yung siya natamya. Si Lolo Daddy, Nathan, dala sa may Kawayan. Sige, hagid. Good morning. Kag si Lola Merly. Sige, hagid. Wala kagid pamana.
Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.